Sa number 5, isa ka lalaki patay kag isa naman ka babae ang pilason sa isa na naman ka panibagong nga shooting incident nga nagluntad sa syudad sa Bacolod kay ilasong udto. Ma-report si Nico Delfin. Dead on the spot ang isa ka lalaki ang ginkilala sang kapulisan nga si alias Chris samtang nagaligid sa kilid sang footwalk sa Purok Lampirong sakop sang Barangay 2 sang Sinila nga udto. Ang biktimang may pila sa ulo tugas ang pagpaniro sang wala pa makilala nga gunman. Isa pa ka babae nga ginkilala naman kay alias Lorraine sang syudad sang Talisay ang ginhingagaw naman sa ospital sa mag-angkon sang pila sa ulo. Suno sa mga nakasaksi, ang babae amo ang una gintiro sa makaduwa ka beses ang gunman nga nagasuksok sang puting nga t-shirt kag naka-helmet. Nakita ko lang ito nga naglabay. Naglabay, away ko madabi ko gaya ilang pasan niya. Amo na ito nakita ko yan. Bakit nagkakaab ko na dulaan ka ni mo nayayday ko daan bago ko na-stock daan sa mo. May nag-stock ko daan sa mo. Nakabati ka linupok? Mga bumiro, doon kalupok sa punta to. Kaya nga kabalo ko nung sinubing kiro sa punta. Tapos nakita ko ito may ganun daw na bagwa. Naka-helmet siya, kag naka-mask iton. Okay. Yung pag may nagbakal sa tanggi, nakita ko, pag bakal sa tanggi, ang tao nga nagbakal, agyan niya lang na agin bira sa ulo Ginausisa pa sang katapos ang Police Station 2 kung anong motibo sa krimen kag kung anong relasyon sa mga biktima nga ginpangtiro sang nalagyo nga gunman. Nagwa nga lunsay pangayaw ang mga biktima sa among nga lugar. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.